Ang Diyos gamanan. Kagang iyang kagamanan nalikop sa bilog nga kalibutan, bisan pa sa bilog ng universo. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kahiligay nun o kon Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, I am very excited kay may-ari kita duwa ka mga bisita aton mga resource persons nga ako nagapati. And I can assure you mga kauturan nga we will be having a good discussion right now. Ang una na akong nga pakilala sa inyo, siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Originally halin sa South Cotabato, apang madugay na mga kauturan. Diri siya nagapuyo sa CPAC. Wala sang iban, si Pastor Dr. Victor Montaño. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, kag madamong salamat sa higayon nga ginhatag naman nimo sa amon nga magkaupod nimo sa pag-discuss ang aton nga lesson. Kabay pa ang Dios magapakamay sa aton, labi na sa aton nga mga viewers nga nagabantay sa aton nga program. May the Lord will bless us all. Amen. And that's correct. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo makon for the first time, kid. Gwapohon. Pero amo ni ang sinugdanan sa madamo kugid niya nga mga panahon kaupod nato. Graduate siya diri sa CPAC sa iya Bachelor of Theology. Nagtrabaho siya bilang manugpangabudlay, district leader, department directors, mga kauturan. Kag recently, halin siya sa 1,000 missionary being an associate director dito mga kauturan in charge sa Central Philippine Union Territory. And this starting January, mga kauturan, gintawag siya sa CPAC. Kag siya subong ang aton nga Vice President for Student Administration. Mga kauturan, graduate man siya sa iyang degree, Doctor of Management and Public Administration. Wala sang iban si Pastor Dr. Leopold Balidyong. Originally from Guimaras. Karon makotoran ari sa diri upod naton kag magapabilin sa diri sang malawig nga panahon sa CPAC. Pastor Dr. mayong adlaw sa imo. Dalayawon gid ang Ginoo, Dr. Tomado and Dr. Montaño sa kagayunan nga gihatag sa akon sa pagtuon sa atong leksyon. Gusto ko gid pasalamatan ini nga oportunidad nga makatuon kita dungan kag malandungan naton ang kagamahanan sang Ginoo sa aton nga leksyon sa sining nga semana sa tanan nga mga kauturan nga nagatanaw. Kabay pa ang Dios magapakamaayo sa inyo. Yes, kanami mga kauturan. Wow, that's why I am excited right now. Doc Vic and Doc Leopold, ari na kita sa lesson 3, January 13 to January 20. The Lord reigns. Ang Ginoo nagagahom. Apang sa hindi pa, aton na ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami, hindi ka palapit sa imo Ginoo. Nagkapasalamat nga imo naman kami gintagaan sininga kahigayunan sa pagtuon sa sining nga leksyon, sa sining nga semana.
kabay pang balaan nga espiritu magaumpit, magapanagiya sa amon kag sa mga amon nagatanaw kag palamati sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. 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 Akon mga bayon si Doc Leopold, pagbasa mo ito sa aton sadsaran nga teksto. Ang atong teksto sa sininga simana makita sa Salmo 93:1 nga nagahambal. Ang Ginoo nagahari. Napanaptan siya sing pagkaharianon. Ang Ginoo napanaptan sing kusog. Nagpangwagkos siya sini. Ang kalibutan man ginalig-on. Agud nga indi ini mationg. Amen. Amen. Doc Vic and Doc Leopold, hangatong nga leksyon sa siningas nga trimestre in the perspective of the Book of Psalms. Kung ano ang ginatanaw, ano ang ideya, ano ang ginahambal, ano ang pagtalumpangod sa mga writers sang Book of Psalms, sa libro sang Salmo, may tungod sa Ginoo. Ano kayong Ginoo, ano kagamhanan siya, kagkaron, ano siya, nga nagagahom siya, He reigns. So, ini nga topic is in the perspective of the Book of Psalms. Yes. Ano pagid, Doc Vic, ang aton ginapabot sa sininga simana regarding sa atong election, the Lord reigns? Pinasahi ining Book of Psalms as what we have studied before, Doc, kay nga aman. Usually, ang revelation sang Ginoo halin sa iya pakadto sa tao. Kung anong iyang mensahe ginahatag niya sa tao. Ini ang Book of Psalms, it is a kind of revelation nga naghalin ini sa experience sang tao. Yes. Kung anong nakit-an sang tao, kung anong nabatyagan niya sa palibot, amo na ginahambal niya sa Book of Psalms, kag amo na it is already a message of God to us. So paghambal sang Salmo that the Lord reigns, ang Dios magahari kag magagahom, base ini sa experience sang mga psalmist. Experience sa mga sentimento sang psalmist sa ilang nga experience kung paano nila nakitaan kung ano gid ang pagkagamhanan, pagkakadako sang Ginoo. Like for example, si King David, pagkatangla niya sa langit, sa Salmo 8, naghahambal siya nga, the Lord is the Creator, the heavens declare the glory of God. Base na sa iyang experience siya. Nagwa ining ginatawag nga revelation sang Ginoo nga ang Dios gamhanan because of the experience of King David when he look up the sky one night kag diya niya ginhambal, the Lord really reigns, God is the Creator. Yeah. Amo na siya. Kag ina sigurado gid nga ina nga mensahe halin sa Ginoo. Halin sa Ginoo, it was inspired by the Lord. So The Holy even Spirit though it inspired. was David who said that one, it is David who wrote that one, but that message comes from the Lord. So, And the rest of the psalmists. Yes. Yes, Doc Leopold, ano pa gid ang aton nga mapaabot sa sininga simana? Katahom sang leksyon naton sininga simana, Doc, na nungod sang Ginoo sa Salmo. Nga kung sa diin ginpalig-on pagid ang pundasyon sang pagkamanunuga sang Dios. Amen. Kaya ka namin yung punto. Kung imo makita, hindi lang gali ning sa Genesis lang. Oo. Makita naton nga ang Dios manunuga. Kag hindi lang siya manunuga, He sustain. Sang iya pagid niya gintuga. Gintuga. Oh, kag siya pagid ang nagagahom. Siya ang nagagahom. Siya pagid ang nagakontrol. Yes, amo na siya. Okay. So, mga kauturan, kanami ang aton tunan sa sini nga simana. Ari kita sa Sunday, kaya ang aton panahon nagalagas sa aton. The Lord had made us. Ano niya ang ginaportray pa, Doc Vic? Sang iyang pagka-manunuga. Oh, yes. Makita naton ining portrayal sang salmi sa pagkamanunuga sang Ginoo. Dira sa Salmo, sa atong nga leksyon, naghahambal diri ang Salmo 8 kag ang Salmo Psalms 100, Doc. Okay? So gina-portray ni ginahambal sang salmista ang isa ka description sang Ginoo sa iyang pagkamanunuga. Kag pagkatapos ini iya man ginhambal kung paano ini ginhimo sang Ginoo ang iyang mga activities sa pagkamanunuga. Kung atong basahon ang Salmo 8, ang description sa iyang pagkamanunuga amo nga He created us, di ba? He created us and crowned us with His
with His glory. Amo na ang iyang description, and then therefore sa aton nga lesson naghambal the Lord has made us. So that's the description of God based sa iyang activity nga siya amo ang nagtuga sa aton. Kag sa ginhambal kay na ni Doc Balyong nga ang pagkamanunugas ang Ginoo yara makita naton sa Book of Genesis, the book of beginning, protology na siya. Pero diri sa poetic material, diri sa book of Psalms, makita naton nga ang psalmist naghambal man. So makita naton nga nagasibo bala ang kuan inspiration sa part sa Genesis kag sa part man sa poetic material man sa libro sang Biblia. Yes. Okay. Doc Vic, you mentioned about that God is the creator. In other words, He is powerful. But aside from His being powerful, may ara pagit siyang iban nga attributes. Ang iyang pagkamahigugmaon, ang iyang pag-sustain. Can you elaborate further, Doc Leopold Sina, nga mga punto? Sa pihak sang pagkamahigugmaon sang Dios kag sang kagamhanan niya, makita diri nga ang iyagin tuga, wala lang iyagin tuga kagin pabayaan lang. Amen. Kundi ginasustener niya. Oo. Lain ni siya, Dok, sa iban nga mga Dios nga gintuga lang sila ya sang tawo, sang kamot sang tawo. Yes. Pero sa siniya nga leksyon naton karon ginpakita gid diri nga ang Dios manunuga kag hambal diri ginasustain niya ang tanan niya nga magintuga kag like, for example, He is everlasting superior over the gods of nations, which are only the work of men's hand, and nothing more. The idols have hands, but they handle not. For example, pagkibadok ang mga pag-sustain niya sa aton. Ako, tinghal lagi ko sa Ginoo. Kaya nga, kung kaisa, mahambal mo nga ang Diyos, manunuga kag nag-provide. Kaya nga, bisan pag isa, wala ka na obra, wala ka obra, ha? Pero kada kaon mo, ang lamisa mo may ara gyapon. 3 ka bisis, ibang gani, anong pa yung magkaon sa isa ka adlaw? Ang Ginoo nga sustain gidok sa iyang mga gintuga. And that's correct. Kaya akong dugangan pagid, Doc Leopold, ang isa pagid, nga luwas ang iyang gahom sa pagpanuga, luwas ang iyang pag-sustain, iya pagid suporta. Ginasuporta. Ang iyang katawan. Amo to kay na kasi ibang nga kan magkaon. Doc, may ara pa ko idugang based sa Psalm 100. Aside nga describe sang Ginoo ang iyang pagkamanunuga, ang isa ka description dito, ang isa ka activity sang Ginoo nga ginhambalan dito sa Psalms 100 amo ang kung paano ang Ginoo gina-sustain niya. Kag kanami isang metaphor. Bala mo ang ang Psalm damo sang metaphor, damo sang simile, damo figure of speech. Kag amo na nga ganahan ko na sa iya mo. Kay picturist na kayo bala. Kag ang kanami dito kay naghambal siya, he is the shepherd who sheep and pasture the flock of his sheep. Ang ginhambal diri, his people are the sheep of his pasture. Amo ni ang picture kung paano ang Ginoo nagsustener sa iyang mga katawhan. The sheep of his pasture. So siya isa ka shepherd bala sa aton, Doc. Okay. Pero kay na, Doc Vic, sa akon nga klase, I mentioned about kay pastoral ministry. I mentioned about the Lord is my shepherd sa Psalms 23. Yeah. Kon ang Ginoo amo aton manugbalantay, wala sa nakulang sa aton. Everything will be given. Yeah. Na siling ko sa mga konsyente, inyo na bala kwaon ta na ang shepherd remove ta na ang God, ibutang ta na imong ngalan. Yeah. Marvin is my shepherd. As a pastor, I shall not want. That's the rule of a pastor. So, sa diri sa Psalm kanami, poetic. Nga hindi lang siya nagtuga, nagsustener, pero pro-people pa siya. Ang iyang tanan huna-una para sa katawhan, para sa iyang gintuga. I like your point, Pastor. Kaya nga man, being the creator, ang ginhambal mo ko, he enters into ang picture bala sang relational nga klase sang Ginoo bala.
tungod kay isa Yeah. ka shepherd kag kita ang iya nga sheep, ang relasyon ba tama gid kahanuot. Iya kanuot. Sa iban nga pagtan-aw sini basta ang may ara gani manunuga, ang ina nga manunuga na detach gid na siya sa tao mo. Layo gid na siya kay manunuga siya mo. So amo na nga pagka-distansya bala pero sa Biblia lain lapit gid siya bisan siya manunuga, lapit gihapon siya sa iya ang katawan. Ang salmo nagahambal nga bisan siya manunuga taas na tani siya, but yet ang iyang kalapit ara gid sa tao. Shepherd siya. Nga bisan ginaagbay pa niya ang mga tao. Yes, Doc Leopold, the Lord reigns. So, can you explain a little bit? Madalom-dalom sini kay daw kadalom gid sini. Ang sovereign nga ginatawag o kung ang reign. Tawag ni siya nga soberanya sa aton, butang balon na ruler siya, supreme ruler. Magsiling ka naman nga reign. Isa ka royal office nga may ara-hari. So magsiling gani nga ang Dios the Lord reign, butang balon iya teritoryo nga iya gintuga kag siya ang hari sa sina nga teritoryo. So magsiling ka nga the Lord reign kag hambal pa dira sa Salmo forever. Ang Dios lang gid ang naga-hold sina nga title nga forever siya. Ang pag-eskwela naton niya mga kauturan may katapusan mo. Ang aton pagtrabaho may katapusan. Ang aton nga tanan nga ginahimo may katapusan. Ang Dios lang gid ang wala sang katapusan. Amo na nga reign siya. Kaya walay katapusan. Sa aton nga Lunes kinambalanta nga hindi lang siya manunuga. Kundi ga-sustain siya. Kag palangga iyang katawan. Karon sa Monday, siya ang nagahari. Ini nga attribute niya dito sa una, ginadala niya sa iyang pagkahari. Amen. So, he is not just a creator, but he is a king who give everything. Kung ano siya ang pagkamanunugaya, amuman niya ang iyang pagkahari. And kanami kay Pastor Balidyong kay ginmensionar mo, forever. Doc B. Pastor, amo na ang pagkamanunuga sang Ginoo isa man siya kahari. The Lord reigns, and I like the description again in the book of Psalms, especially in Psalms 93. Kaya naghambal siya diri nga may ara sa siyang trono. Hari siya nga may ara sang trono. Di kung may ara siya sang trono, may ara siya sang teritoryo nga ginarule. Ang teritoryo nga ginarule is kita tanan. Kaya i-create niya kita tanan mo. Hindi lamang dara kaya naghambal man ang psalmista nga ang iya nga pag-rule is from everlasting to everlasting. So eternality ang paghari sa aton sang Ginoo, Doc. Yeah. Kagari pagin ako na sa Puandre sa Psalms 103. The Lord reigns, is established on mercy, justice, righteousness, and it brings order and stability to the created world. Wow. Ang iban nga mga hari, hindi Pastor Leopold perfecto mo. Iban sa ila tyrant. Iban sa ila corrupt. Pero iniya nga hari, wala kagid sa makita nga sa kag siya ang iyang mercy, ano nang mercy? Ang iyang kaluoy, ang iyang pagkamatarong sa iyang paghukom. Ang mga hari sa kalibutan, pwede pa nimo mabayaran kwarta. Para nga magdaog ka nga bisan ikaw nakasala. But you cannot pay this Lord, this God who reigns forever. Yes, and that's nice. Amo na ang picture sa Psalms. Kung basahon nato ang Psalms 97, naghambal siya diri, the Lord reigns, let the earth rejoice. Yes. So tungod ang Dios naghari, kinahanglan kita nga yari sa dota, including this earth, will rejoice. Pero kung maghambal ka, magkatuan mo naman ang Salmos na 99, the Lord reigns.
let the people tremble. So sa paghari sang Ginoo, may duha ka experience nga dapat experience sa isang tao. Nga we need to rejoice. Why we need to rejoice? Ang Psalms 97 naghambal in spite of darkness, in spite of that, righteousness and justice is the foundation of the throne of God. Amo nang kanami sinasangan sing ginamba niya. In spite that there is wicked, in verse 10, light is shown for righteousness. Nga amo nang kinahanglan we need to rejoice. Kay nga man bisan pa anong kadulom nga ginabatyag naton, naranasan ba nato experience naton sa kalibutan, yara mangyapon ang Dios. Apang hindi lamang kita mag-rejoice kay nga man ang aspekto sa atong experience nga kinahanglan we need to tremble. Why? Because he dwells between the cherubim. Why we need to tremble? Because the Lord is there in his throne. He will what? He will execute justice. Amo nang bantayan man naton. So although kalipay ta, hindi man po silingon niya, hindi pa lang ta pabayaan naton. Wala kay nga man God will execute judge. So that's why tremble, we need to tremble and rejoice when the Lord reigns. Yeah. Kanami, Doc, kag Doc Leopold, sa aton Tuesday, God is judge. Ang ginambal ni Doc, before ako natag sa imo, ginambal ni Doc Victor, nga ang Ginoo hukom. Kag matarong siya nga hukom. Pero sa iyang pagkahukom, pag-un man siya, hindi ni mo siya mabakal. What is right is right, what is wrong is wrong. Sa iyang pagkahukom. Na, ti ang kanami diri, kay ti amo na siya. Can you elaborate further, Doc? Nami yang Dios kay kon magmalipayon kita hambal niya, hukom siya sa aton pa. Makumpleto ang aton pagkamalipayon sa panahon nga may guide sa aton o kon may law kita nga ginasunod. Kay ang tuod ya gali nga pagkamalipayon, ang pag-rejoice, inang gasunod ka sa Dios. Hindi lang gali nga sa definition sa kalibutan niya ang pagmalipayon niya daw kung ano na lang aton himuon. Gali ang tuod nga pagkamalipayon dire amo ang pag-acknowledge nga ang Dios may kasuguan. Kag magaabot ang paghukom. Oo. So mas manami nga tawag na siya nga genuine happiness. Yes. Nang nami nga pagkamalipayon. Sigurado ba kang wala ka ginsupak nga iba? Yes, Doc. Hindi artificial. Hindi confident ka nga ang Diyos magahukom ang pabor sa imo kay you are doing what is right. That's right, Doc. Tiyang iba niya hukom sa kalibutan, bisan nagahimo pa ka sang sakto, pero di gyapon ka sa kaso. Doc Vic. Dua ang resulta sang paghukom kung ang Dios maghukom. He will deliver the righteous. Duwason yung gid amo nang kanami sa Ginoo. Pero ang hindi niya gid, pero ang wicked gani he will destroy them. So we have the choice, we have the choice whether kinahanglan niya iara kita sa mga katawhan sa Ginoo nga matarong or ara bala kita sa katawhan nga malauton. The Lord will save the righteous, but He will destroy the wicked. Yes, mga kauturan, amo na ang pagtanaw sang salmo sa Ginoo. Nga ang Ginoo ya hukom, kag hindi ta mabakal. Gani himuon tang matarong, kay iya kita tagaan, kay matarong siya, maluluyon siya sa paghukom sa aton. Pero kung hindi gid kita maghinulsol, ligon nga daw bato man siya nga magaipit sa aton Dok may ara bala ko nabasa diri sa kuan sa Salmo pero may paliwat-liwat bala ining Psalms of Lament, paghakroy, pagbasol, paghaguy-guy, paghibi sa mga salmista bangod sa experience nga nadawat niya sa sining kalibutan. Experiencehan gid niya ining experience amo nga sabihin ang mga katawhan sa Dios pero migid nga ginadaog-daog. Yun migid nga daog-daog. Ang ilang experience, ado ara lang pila bala sila. Why the righteous suffer and yet the wicked prosper? Amo pero mabasa mo sa Salmo. Ti ano ang sabat sina ang Salmo nagahambal nga we need to wait. Let's just trust the Lord. Because the Lord is our judge. I-address niya gid ni kabalo gid ni siya. Kaya ang Israel sa ilang experience ang Israel pero migit perdi sa panahon lang to ni David kang ni Solomon nga nagano sila pero after that kaluluoy sa ila ari kita sa Wednesday ang covenant people na Pastor
Leopold, ikaw ba mauna sini? Oo. Kanami sining ginatawag nga ever mindful of His covenant. Ang tao kasi nagakalipat sa iyang mga promisa, ginahimo nga covenant. Pero ang Dios mindful gid kay nga makita naton diri ang ebidensya nga ang Dios nagapanumdum gid permis ang iyang promisa kag covenant. Number 1, He providentially led Joseph to Egypt and through him save his people. Wala pa ya matabo ang kagutom ay ang covenant niya nga tubtob sa noya alalayan ni gid iya katawan ginpadalayan na si Joseph. Ikaduha, the Lord raised Moses to lead his people out of Egypt from slavery. So dira mo makita nga ang kung i-trace nimo ang Dios, wala nagauntat ang pagsuporta niya kag ang covenant niya nagapadayon gid. Kag ano pa gid? The Lord granted his people the promised land. So hasta gid didto ginalalayan gid sang Dios. So imo matan-aw mga kauturan nga wala gid diyan nalipat ang Dios sang iyang covenant sa aton. Hasta sa panahon ni Ginoong Hesus kung aton nga usoyon, ang Dios gihapon nagiya sa aton. Amo na Doc ang nalang ko bisan hasta subong sa Yes. kita nga nagbaton siya, He made a covenant with us. Kag ang iyang covenant, ang iyang pagkigtipan, ang iyang pagpabor sa iyang katawan nga iyang ginsaran, ara gid siya gyapon. Nga bisan tod gina-allow ya nga maghibi ini sila, nga magngoy-ngoy ini sila, pero a day will come that He will raise them up. That's the privilege of being a covenant people of God. Yes. I really agree with Doc Baligio. Mabasa naton ini sa Salmo 105. Ining God is faithful with his covenant promise. Amo ni nga hambal niya nga naghambal siya sa Salmo 105 nga wala niya nalipatan ang iyang promesa dito sa kay Joseph. Tungod kay may promesa sa mga sa mga katigulangan, no? Sa mga kay Abraham, kay Asa. That's the faithful promise of God. But kung tanaw nato ng promesa sang Ginoo, kung basahon nato ng Deuteronomy, duha bala ang ginhambal sang Ginoo nga promesa sa ila. If they are faithful, God will fulfill his promise. Dalo niya sila sa duta nga ginsaad. If they will be unfaithful, another promise. Kisa gakalipat kita sina, He will destroy them. Wow. Because God is always a God of mercy, love, but He is also a God of justice. He will do something to address the wickedness of this world. That's why bantayan ba naton ining ang covenant promise ang Ginoo kay this is always two sides of one coin. Of one coin. Yes, and that's correct mo. Pareho sa atong mga ginikanan. Ang ginikanan ta bisan ano natong kamakasasala, basta magbalik lang kita batunon kita. Pero kung nagpatig-agi kita, ang atong ginikanan, nagatig-aman ang ilang maluoy tani sila, pero kaya way gina sila may mo. Tiyan mo man na ang Ginoo. God is very considerate sa iyang tao, kay kita iyang katawan, iyang mga kanakan. Pero kung hindi kita magpabili, magkapakatiga, God will also allow severe destruction. Do you have something, Doc? Kanami isang Ginoo kay nakita na kon diri Doc. Patas gid ang Dios. Nga klase sang amay, nga klase sang Ginoo, klase sang judge. Nga kung sa diin na hindi kaya sila nga makapapretend. Puro panago sang imo nga ginahimo. Kung ang Dios na ya ang nagagiya sa aton kag siya man ang mga hukom ay patas siya nga klase sang Ginoo kag siya gid ang magaluwas sa aton sa panahon nga tumano naton siya. Yes, and that's correct. Mga utod, damo pagitan isang amon ihatag sa inyo. Kulang lang. But nevertheless, wait for next week. We will add some more mga kauturan sa aton nga pag tanaw sa aton perspective kung ano ang Diyos sa mata sang mga salmuesta. Ari sa atong na Thursday, mayari pa kita diri nga ang iyang pulong sigurado because the psalmists have proven themselves that what the Lord have spoken are really true and will come to pass. Ako na lang pagabayon si Doc Vic. Bahin sang Thursday, kung may ara siya idugang kag ang iyang final word. Doc Vic.
kung mayara manunuga, mayara hari gid. Mayara hari, mayara hukom. Kung mayara hari, mayara sang trono. Mayara sang lugar nga iya nga ginarule. Kag mayara man siya palatukuran. May testimony siya. May ara siya May sang katawhan siya. may katawhan siya. Kag may kasuguan siya. Kag amo ni ang naga do bila balang garantiya nga ang iya nga pagginahom, ang iya nga paghari may ara sang katawhayan. There is always peace and order. Kay kung wala gani testimonies, wala gani do disorder, chaos gid ang society. Amo man na ang Ginoo. Because of that, He gives us His testimony, His law, because this is for our stability and permanence. Kaya nga man, kaya ang Diyos stable siya, kag permanente gid siya, kag gugma man siya. Doc. So we need always to remember this, nga may palatukuran gid pirmi ang Ginoo nga dapat naton sundon. Yes. Okay. Thank you, gid, Doc Vic. Doc Leopold, sa imong last word. Mga kauturan, ang salmo nagapensindigid sa aton nga ang Ginoo amo ang aton manunuga, kag ginapalig-on niya ang pundasyon sang iyang pagka-Dios. Kag dumdumon ginaton mga kauturan nga kita nga mga tao, kita ang achievement sang Ginoo sa iyang creation. Gani o hindi kita magdiskoryo sa mga panahon nga daw ginabudlayan kita, may paghukuman nga maabot kag kitaya ang mga special nga mga katawhan sa Ginoo nga iya pagabalikan sa panahon nga matutom kita sa iya. Amen. Mga kauturan, kanami isang punto ni Doc Leopold, ni Pastor Victor, nga ang Ginoo kanami, gamhanan siya, ara siya sa trono, ara siya sa kalangitan, labaw sa universo, yet He is with us. Ang mga hari sa kalibutan niya, once dito sila sa trono, layo sila sa ilang mga subjects, layo sila sa ila nga mga katawhan. Ang iyang hukom matarong kag may kugmaon siya, gas-sustainer siya, siya ang gahatag sang kinahanglanon sang tanan nga iyang katawhan. Ang aton lang buhaton, magpabilin kita nga matutom kag matinumanon sa iya, and everything will just go fine. Sa hindi pa si Doc Victor magpangamuyo, akon anay pasalamatan ang aton mga sponsors. Doctors Erwin and Ruda Hardenico, Marlubel Herota Lurin, Jet and Susan Caro, Elder and Ma'am Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Johan and Myla Susana, Alex Federo and Sister Gina Federo Ilumer, Goldie and John Joligi Jr., Ido and Fimidon Vandes, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Dr. Norvin Hebieso and Ma'am Rosalina Hebieso, ang akong mga palakaysan, Marlene, Jimmy, and Annie Litrino, ang Diyos magpakamayo sa inyo ang pag-supporter sini nga programa. Doc Vic, atong closing prayer. Amay nga langit nun, ginadayaw ka namon kag ginapasalamatan bangod sa among pagtuon nga pinagi sa Book of Psalm, ikaw amon nakilala isip amon nga manunuga nga nagtuga sa amon in your likeness. Yes. Ikaw amon man nga hari nga padayon nga nagabantay, padayon nga nagaamlig sa amon nga kinabuhi kag nagasustainer sa amon. Ikaw man ang amon nga manughukom nga pinagi sa imong mga paghukom, hindi nimo pabayaan ang mga matarong kag imo pagasilutan ang mga dautan. Ikaw man Ginoo amo ang naghatag sa amon sang kasuguan nga pinaagi sa kasuguan mayara sang hanuot nga relasyon sa tunga namon kag sa imo, kag ikaw man isa namon ka covenantal God, and because of this Lord ikaw amon nga manluluwas bangod ikaw nagfulfill sa imo nga promisa nga luwason nimo kami kung kami maging matutom dira sa imo. Madamo nga salamat Ginoo sa Book of Psalms nga nagtudlo sa amon sini nga mga butang ginadayeg, ginapasalamatan ka namon Ginoo sa karon nga adlaw sa ngalan ni Hesus kami nagapangamuyo. Amen.